Ginkumpirma sang presidente sang League of Municipalities of the Philippines o kon LMP Iloilo chapter nga napahapyawan ang istorya politika kadungan na sang pagtilipon sang mga Ilonggo mayors kag mga kongresista sa Metro Manila. Sa interview sang Bombo Radio kay Badyangan Mayor Attorney Suzette Mamon, iyagin pahayag nga natabo ini kadungan sang simple nga panyapon sang mga alkalde pagkatapos sang LMP General Assembly sang Marso 8 tubtob 11. Yaraman sa among event sanday uswag Ilonggo Party List Representative Jojo Ang, 3rd District Representative Lawrence Noy Defensor, 4th District Representative Ferdinand Biron, kag 2nd District Representative Cathy Goreseta, kag iyabana nga si former 2nd District Representative Mike Goreseta. Nahatagan na sang tiyempo ang mga kongresista nga mag-deliver sang mensahe kag nangina sentro sang panawagan suno kay Mamon ang paghugpong ag sang tanan sa probinsya. Sa mensahe naman ni Biron gintawag sini si Representative Defensor nga masunod nga gobernador sang probinsya. Pahayag ni Mamon na apresyar man sang mga alkalde ang statement nga nagikan kay Congressman Biron nga isa man sa ginatangla nga haligi sang politika kag panggobyerno. Ginakabig man ni Mamon nga isa ka welcome message sa ila bilang mga alkalde ang nangin deklarasyon ni Biron. Ginpabutyag man sini ang gusto sang mga alkalde nga masostiner ang maayo nga working relationship o relations kag panggobyerno sa mga kabanwahanan. Nahibaluan nga ang kandidato sa pagkagobernador ang isa sa ginabantayan sa 2028 election sa matapos nga na-secure ni Iloilo Governor Arthur Toto Defensor Jr. ang iya 3rd and final consecutive term sang May 2025 elections. The comfort naman niya, if he states it as it is, we take it also as face value nga amo niyang ginhambal niya. And I think all the mayors man do na appreciate man ang amo to nga statement ni Congressman Biron. And of course, we know Congressman Biron. We respect him so much as a congressman, as a leader. Kung amo nigid man na ang padulungan, we welcome it. Sa mga mayors man, siguro welcome idea man na sa ila. Then so that we can focus on a more serious problems to address to in the present situation. Damo pa mga aratindero naton at the same time kung may ara na nga mga direction sa ang politika na kung ang direction maayo man lang, I think our mayors would be more functional nga hindi lang ubragid ka magtutok sa politika kung daw nakita Manila nga ang padulungan sa politika daw maayo man, at least daw a welcome message for all of us mayors, no, nga amo to ang declaration ni Congressman Biron.